Sa number 2, writer sang Paghimutad Negros Island Alternative Media nalakip sa 19 nga napatay sa encounter sa Tubuso. Isa sa 19 nga napatay sa engkwentro sa tunga sa New People's Army kag 79th Infantry Battalion sa Barangay Salamanca, amo ang bakulod noon nga si RJ Nicole Ledesma, writer sang Paghimutad Negros Island Alternative Media. Gina-identify kag gin-claim sa iya pamilya ang bangkay ni Ledesma nga yara sa funeral parlor sa Tubuso kahapon Martes, Abril 21. Sa isa ka pahayag ginakasubo sang Alter Media Network ang pagpatay sa ilang nga kaupod nga si Ledesma. Nagaserbe writer kag editor sa nga Paghimutad Negros kag regional coordinator sang Alter Media sa Negros Island. Suna sa Alter Media, yara siya sa area para sa community work kag immersion reporting sa epekto sang renewable energy projects. Ang 30 anyos nga si Ledesma, taga Villamonte sa Bacolod, kag nagtapos sa kurso nga Bachelor of Science in Psychology sa University of St. La Salle, Bacolod, kung sa diin siya man ang naging editor-in-chief sang students publication na The Spectrum sa 2017 tubtub 2018. Siya ang 7th nominee sa Kabataan Party List. Nagapati ang human rights advocate Negros nga isa ka sibilyan si Ledesma kag hindi rebelde. Ginsiling ni Felipe Ipe Helie sa nga HRA Negros, nagligad pa nila ginakontak si Ledesma bangod may gusto siya nga i-expose angot sa kahimtangan sang solar nga renewable energy project kundi gina-convert sa solar farm ang mga asyenda kag gina-displace ang mga mangunguma kag mamumugon sa kampo. Iban sa ila ginapasakaan sang kaso para mapahalin sa obra. Nagkapatikayon sa research, documentation sa mga cases sa mga rights abuses sila dinagit sa aton mga super workers. Nga affected sining mga dalagkuan nga projects sa renewable energy dira sa Tubuso kag Calatrava.